Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Magdulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, aksyon, balita. Kagkaroon ang inyong news team. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa Aksyon! Sa mga headlines sa mga balita lokal. 30 ka mga politiko sa probinsya ng Negros Occidental suportado ang BBM Sara Tandem sa 2022. Bacolod, ginakabig na nga ayara sa Alert Level 1 sang DOH kung may kangtanan sa COVID-19. Sa mga balita nasyonal, Robredo handa mag-alyansa sa iban nga politiko para sa 2022 elections. Presyo sang gatong liwat magasaka subong nga simana. Una sa balita, una sa aksyon. Mayang hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome sa Aksyon Balita Sunday Afternoon Edition. Karon nga adlaw, Domingo kita, Disyembre 12, tuig 2021. Atong inyong atag balita, Aksyon John Diaz. Kag karon sa detalye na sang balita sa lakat sang panahon. Isa na ka tropical depression ang low pressure area nga yara sa gwas ang Philippine Area of Responsibility kag nahamtang sa nabagat na nasidlangan sang Palawa. Ang sentro sang tropical depression ginabalubanta yara sa 2,095 kilometro nasidlangan sang Mindanao. Ang tropical depression ang may kabaskugon sang hangin nga nagadambot sa 45 km por hora sa sentro kag pagmadlos nga nagadambot naman sa 55 km por hora. Ang tropical depression ang ginabanta nga magapadulong sa nakatundan na aminhan nakatundan sa masunod nga 3 ka adlaw kag ginalantaw nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility sa Martes. Kung magsulod na sa PAR ang tropical depression, ini ang pangalanan nga Bagyong Odette. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47. Sa detalye sa mga balita lokal.
30 ka mga incumbent mayors, House of Representatives, provincial board members, kagiban pa nga mga kandidato sa pagka-alkalde sa Negros Occidental ang nagpalayag sa suporta sa kandidatura ni Bongbong Marcos bilang presidente kag Sara Duterte bilang vice presidente kon BBM Sara sa 2022 elections. Ini ang ginanunsyo ni Vice Governor Jeffrey Ferrer matapos ang pagsinapo sa Stonehill Suites Hotel, Bacolod, nagligad nga Domingo sang gabi. Ang mga incumbent mayors sa Mosande Malicio Yaps ang Escalante, Markslin de la Cruz ang Don Salvador Benedicto, Richard Ahuco sang Banos ang Toboso, Salvador Escalante sang Syudad sang Cadiz, Mark Goles sang Syudad sang Silay, Neil Lizares sang Syudad sang Talisay, Marvin Malacon sang Banos sang Ibi Magalona, Gerardo Rojas sang Murcia, Gilson Tavergara sang Banwa sang San Enrique, Enrique Miravalle sang Banwa sang Valladolid, Nicolas Yulo sa Syudad sang Bago, Jose Maria Alonso sa Banwa sang Pontevedra, Raymond Tongson sa Syudad sang Himamaylan, Alejandro Merasol sa Banwa sang Binalbagan, Romayla Mangilimutan sa Banwa sang Castellana, Ella Yulo sa Banwa sang Moises Padilla, kag John Ray Tabuhara sa Banwa sang Kawayan. Ang mga kongresista mo Sunday Judith Marie Ferrer kag Marilu Arroyo. Nagapati si Ferrer, gasuporta man si Kiko Benitez ang 3rd District bangod 4 ka mga alkalde sa distrito ang nagpaliagban sa suporta sa Santandem sang BBM Sara. Sa mga board members, sila mo Sunday Andrew Monteribano, Jose Benito Alonso, Tinto Bascon, Macho Alonso, Ryan Gamboa, kag Jong Ben Merhan. Nagligan nga Disyembre 4, una nagaging palayag ni Ferrer ang iya suporta sa tandem nga BBM Sara. Nagpaliagban sa suporta nga ang mga nagapabili alkalde nga Sanday Michelle Peralta sang Banwa sang Hinigaran, Renato Malabor Jr. sang Banwa sang Isabela, Narwin Habilosa sang Syudad sang Sagay, kag Daf Anthony Reliquia sang Banwa o sang Hinubaan. Tanan na-release yung kaway kagabi si Mayor Bebot, pero nanawag nga siya nga daan ang regional organization nga siya man ang president BBM Sara. Nabatian ang kabayan sang pagpayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ginpayag naman ni Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang ginakabig na sa Department of Health Region 6 nga Alert Level 1 na Bacolod angot sa sitwasyon sa COVID-19. Pero suno kay Ang indiluyag sang gobyerno nasyonal nga ma-classify ang Alert Level 1 bangod sa pamahog sang Omicron variant. Suno kay Ang may significant nga pagnubo sang COVID-19 cases sa syudad nga nagapabilin man nga single digit nga bag-o nga mga kaso sa kada adlaw. Dugang pasang opisyal sa ilang nga datos, wala na sang severe o critical cases sa syudad kag wala sang may na-record nga COVID death subong bulan sang Disyembre. Nagapabilin nga yara sa Alert Level 2 ang Bacolod tuptob Disyembre 15, 2021. Bangod sa badayon naman yung pagdubo sang COVID-19 cases, gina-rehabilitate na karon ang sang syudad sang Bacolod ang mag-quarantine kag isolation facility. Suno kay Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang, lima na lamang karon ka mga isolation facility ang nagapabilin nga bukas, samtang iban ang ginapaidalom na sa rehabilitation. Ginpatag ni Ang ini ang preparasyon sa tion nga liwat ang nga magsaka ang COVID-19 cases pero nagalaom nga hindi ini matabo. Ginpayag ni ang prediksyon nga posible magsaka ang COVID-19 cases bagod sa mga pagtipon-tipon subong nga holiday season. Samtang nagpasiguro si Ang nga may nakahanda ang syudad sang Bacolod, may national vaccination drive man o kon wala. Na lang idya ka isolation facility nato nang nag-operate, which gives us time nagahatag na sa aton tiyempo nga i-rehabilitate naman naton kaayuhon, gina-ready naman naton in kaso por kaso. Ginapangamuyuan talaga, ginapahilayo talang nga may ara naman, sir. Nabatian si Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang. Sa iban pa nga balita lokal, 15 to 20% sa mga empleyado sa gobyerno probensyal sa Negros Occidental ang wala sa gihapon mabakunahan kontra COVID-19. Ini ang ginpahayag ni Governor Bong Lacson. Ginklaro sang gobernador nga hindi na siya mag-issue sa executive order agud sundo ng ginhimo sang pila ka mga local government units nga no vax no work policy. Suno kay Lacson, padayon lamang sang probinsya ang pagkompenser sa mga unvaccinated government employees nga magpabakuna kontra COVID-19.
Tatlo ka mga local government units sa Negros Occidental ang nag-issue sang memorandum nga nagapangabay sa ilang empleyado nga magpabakuna. Sa syudad sang Bago, ginmanduan ang mga unvaccinated employees and officials nga magpresentar sang negative RT-PCR test result sa kada 15 ka adlaw paagi sa ilang gasto antes tugutan nga makatrabaho. Ini man ang ginapatuman sa syudad sang Cadiz sa diin mga unvaccinated employees ang ginapangabay nga magpresentar sang negative swab test o kung rapid antigen test result sa kada semana. Umpisa ini Disyembre 1, 2021. Sa Banwas ang Tuboso, ginaobligar man ang mga empleyado nga magsubmiter sa vaccination card kung mag-report umpisa Disyembre 16. Gindeklarar nga drug cleared ang 12 ka mga barangay sa Western Visayas sa ginpatigayon nga Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing sa syudad sang Iloilo. 7 ka mga barangay diri ang gikan sa probinsya sang Iloilo kag 4 sa probinsya sang Negros Occidental. Ang barangay Kadinglian sa Banwas sang Uto naman ang gindeklarar nga drug free. Sa probinsya sa Negros Occidental ang mga gindeklarar nga bag-o nga drug cleared barangay ang mga barangay Minauto, Minchaka kag Hinagungan sa Banwas sang Calatrava kag barangay Talutog sa Banwas sang Murcia. Samtang napabili naman sang 35 ka mga barangay ang drug cleared barangay nga status. Samtang ginlansar sa syudad sang Sipalay ang ika-46 nga Balay Silangan Reformation Center. Ang Balay Silangan ang hamtang sa Crisis Center, Barangay 2 sa among nga syudad. Sunod kay Philippine Drug Enforcement Agency 6 Acting Regional Assistant Director Donelyn Jimenez, dako mabulig sa Balay Silangan sa kampanya sang ila ahensya kontra sa illegal nga droga. Agod nga babalik sa normal ang kabuhi sang sagto embulbado sa illegal nga droga. Ang Balay Silangan sa syudad sang Sipalay imuman ang ikalimang Reformation Center sa probinsya sang Negros Occidental. Nagpasalamat naman ang lokal nga panguluhan sang syudad sang Sipalay sa programa sang PIDEA 6. Sa mga police report, patay ang duha ka mga persona matapos ginlotang las 5 sang hapon. Kahapon sa Sitio de la Rosa, Barangay Buenavista, Banwas sang Calatrava. Ang mga biktima amo Sanday Lucio Buloy, 33 anyos, kag Inocencio Labos, 24 anyos, nga lunsay nagapuyo sa Purok Avocado, Barangay Buenavista sa mga Banwa. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Major Robert Indiape, hepe sang Calatrava PNP, ang kasanay sa motorsiklo mga biktima sa tuyo kontani nga mangumpra sang puno sang kahoy agod imuon nga lumber sang hinali na nga ginlotang ni alias Lasio gamit ang homemade 12-gauge shotgun. Sa among nga insidente napatay Sanday Baloy kag Labos matapos magkaangkon sa madalom nga pila sa ulo kag lawas. Ang suspect naman natigayon nga nakapalagyo matapos ang krimen. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa pagkilala sa suspect kag motibo sang pagpatay. Patay ang casual employee matapos ginlotang kahapon sa Sitio Cantupa, Barangay Buenavista, syudad sang Himamaylan. Ang biktima ginkilala kay Elmi Pacheco, 54 anyos, nagapuyo sa among nga lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas, samtang nagapihak sang kawayan ang biktima sa likod sang iya puloy-an. Inali na lang nga gintawag sang suspect nga si Ruel Ladera alias Jack o punan duha ka wala pa makilalaan nga mga persona. Dugang pa ni Vargas, nagapanglakaton para nga biktima sang ginlotang sa mga duha ka beses gamit ang kalibre 45 nga pistola. Si Pacheco ang nabatay matapos nakaangkon sang pila sa likod kang sang lawas kag ulo. Ang bangkay ni Pacheco nahaya sa Espides Funeral Homes kag natala na ipaidalom sa post-mortem examination. Yan payagman ni Vargas nga si Pacheco isa ka casual employee sang local government unit sang syudad sang Himamaylan. Nagapabilin nga blanco ang mga kapulisan sa idalom sa Police Station 7 sa pagkilala sa mga suspect estado nga responsable sa pagpatay kay kagawad Roger Martir sang Barangay 14 syudad sang Bacolod kagabi. Inaman matapos nga ginlotang sa gwa sang iya puloy-an sa Lumin Home Subdivision, Barangay Vista Alegre, syudad sang Bacolod. Sunog kay Police Captain Elmer Bonilla, liwat na ginbalikan sa mga investigador ang lugar sang insidente agud usisaon ang mga closed-circuit television o CCTV footages sa sulod sang lugar. Dugang pa ni Bonilla, ilaban pag-ausisaon ng CCTV sa pilapa ka mga establishmento komersyal sa main highway pasulod sa Vista Alegre nga posible nakuhaan sa monitor ang Toyota nga nagaduag sang blue. Ginpayag man ni Bonilla nga blanco man ang ilahanay sa motibo sa pagpatay.
Preso ang ginalegad drug pusher sa bypass operation kahapon sa Sitio Paradise, Barangay Rizal, Sudad sang Silay. Ang naaresto ginkilala kay Miko Bedio, 30 anyos, kag nakapuyo sa amuman nga lugar. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Robert Pitate, paagi sa gintingog nga puwersa sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Bacolod City Field Unit. Tigayon nga aresto si Bedio matapos nagbaligya sang illegal nga droga. Na-recover sa iya ang 7 ka plastic sachet sa ginasuspetsuan shabu nga ginabalabanta nagabugat sang 10 gramos kag may dangerous drug border con DDV value nga 61,000 ka pesos. Sebitso ang nahunong karon sa custodial facility sang Silay City PNP. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines, Standard Time la 5:58 sa mga balita nasyonal. Robredo handa mag-alyansa sa ibang nga politiko para sa 2022 elections. Presyo sang gatong liwat nga magasaka. Ang detalye sa nagapanguna nga mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy. Laundry day na. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadabog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat
nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pagpasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga. Aksyon Radyo Philippines, Standard Time, las 6:07 sa mga detalye sa nagapanguna ng mga balita nasyonal. Bukas si Vice President Leni Robredo sa pagpakig-alyansa sang puwersa sa iban nga mga kandidato para masiguro ang pagdaog sang oposisyon sa 2022 elections. Ginpayag sini nga wala sila nagauntat sa nga makigdialogo sa naglain-lain nga grupo.
Sunod sa Vice Presidente, sadto wala pa siya nagpahayag sa iya intensyon nga magpapili sa pagka-presidente, inina ang ilagi na himo. Ini ang reaksyon sa Vice Presidente sa nangin pahayag ni presidential aspirant Leody de Guzman nga bukas manining nga makig-alyansa sa ibang nga kandidato agon mapunggan ang pagdaog sang iban. Ginanunsyo sa Metropolitan Manila Development Authority kung MMDA nga dapat magkuha sang permiso sa ilatalatapan ang mga 2022 political aspirants antes magpatigayon sang motorcade o kung caravan. Suno kay MMDA Traffic Engineering Center Director Nyomi Tibayan Risio, ang organizers ang dapat nga una magkuha sang permit sa MMDA kag sa natungdan nga mga local government units antes magpatigayon sang motorcade. Sa ginpagwa nga guidelines sang MMDA, pahanugutan lamang ang motorcade sa weekend o kon holiday sumugod las 5 tubtob las 10 ang aga. Naghingyo si Risio sa mga organizers nga magpakig-angot agud maplastar ang ruta sang motorcade kag may waluan ang mga ginapanugutan kag ginadumilian. Sa iban pa nga balita national, matapos ang 5 ka beses nga oil price rollback, dalag ko nga saka naman sa presyo sa mga petrolyo ang paabuton sa sini nga semana. Sunod sa Department of Energy, ang gasolina ang mayaras ang dugang sa presyo nga mga balabot naman sa 1.60 centimos piso kag 60 centimos tubtob piso kag 70 centimos sa kada litro. Dako man ang pagsaka sa presyo sa diesel nga magalabot sa piso kag 25 centimos tubtob sa piso kag 35 centimos sa kada litro. Samtang kerosene magalabot naman sa piso kag 20 centimos tubtob piso kag 30 centimos ang dugang sa presyo sa kada litro. Ang oil price hike ang ipatuman sa Martes, Disyembre 14, 2021. Ginaklaro sang Food and Drug Administration nga ang mga nabakunaan lamang sa Janssen kag Sputnik Light nga single dose ang mahimo makapabakuna para sa booster shots 3 ka bulan matapos ang unang vaccination. Sunod kay FDA Director General Eric Domingo, ang mga nagpabakuna gamit ang ibang brand ang wala pa natagan sang green light nga magpa-booster shots 3 ka bulan matapos ang ila vaccination. Pagklaro ni Domingo sa may mga double dose pagkatapos pa sang 6 ka bulan sumugod sang ulihi nga nagpabakuna, mahimo makapabakuna para sa booster shot. Nagwa sa pagtuon nga pagkatapos pa sang 6 ka bulan kag nagahuyang ang epekto sang bakuna, rason kun nga kinahanglan sang booster shot. Nagapati naman si Domingo nga pagasundo ni isang publiko sa subong nagapadayon nga vaccination program sang gobyerno. Nagsometer sang aplikasyon ng Pfizer para sa Emergency Use Authorization o EUA sa pagbakuna sang Pfizer vaccine sa mga pamatanon nga nagaedad 5-11 anyos. Sunod kay Food and Drug Administration Director General Eric Domingo, ginsometer ang EUA application tinalikdan nga semana kag ginausisa na sang mga eksperto. Nagalaom si Domingo nga makahatag na sang EUA antes pa man magtakop ang tuig 2021. Samtang wala pa man nag-apply ang isang EUA ang Moderna para sa COVID-19 vaccine sa nagaedad 5-11 anyos. Ginaplano karon sa gobyerno nga pasangkaron ang pediatric vaccination kontra COVID-19. Nakarecord sang 402 ka bagong kaso sang COVID-19 ang pungsod Pilipinas kag nagdala sa kabilugan nga 2,826,572. Samtang 509 naman ang na-report nga naka-recover sa COVID-19 kag ang total recoveries ang nagdangat na sa 2,775,057. May 184 naman nga na-report nga napatay bangod sa COVID-19 kag ang death toll ang nagdangat na sa 50,280. Sa karon 11,255 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Magauntat na sa pagtransaksyon sa Philippine Health Insurance Corporation kon PhilHealth ang 7 ka madalag nga pribado nga ospital sa Iloilo bangod sang ginpayag milyon ka pesos nga utang sa Philippine Health Insurance. Sa statement kag ginpagwa sa mga ospital ginpayag sining wala pa mabayaran ang sang PhilHealth ang kapin 545 milyones pesos nga claim sa 7 ka mga ospital. Pagpatag naman sa mga ospital pagabatunon sa gihapon ang PhilHealth members apang hindi nila pagbuhinan o kung iproseso ang mga benepisyo kag claims sa mga pasyente sa PhilHealth. Ang 7 ka mga ospital nga ini ang may combined bed capacity nga nagalambot sa 1,600 ka nga capacities.
Bangod sini, isa na lamang ka magamay nga ospital kag duha ka mga regional government hospitals ang mayara sa PhilHealth accreditation sa syudad sang Iloilo. Pabor naman ang isa ka eksperto nga palawigon ang pagpahalog sang COVID-19 restrictions sa pungsod Pilipinas tubtob sa katapusan sang tuig 2021. Sunod kay Dr. Rontzin Solante, isa ka infectious disease expert, kinahanglan nga ipasiguro sa publiko nga hilway sa Omicron variant ang pungsod Pilipinas. Mahimo lamang iniko ni pabilin sa gihapon ang alert level 2 sa pungsod kag hindi na pag-ipasaka pa sa mas istrikto nga level. Wala pa sang report ang Pilipinas nga may na-detect nga kaso sang Omicron variant. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 6:13. Mayang gabi lang kay Ma'am Christine Minyes Villalobos, Ma'am Inday Blasa, Ma'am Ana Sinoro, Sir Alex Fuentes. Good evening. Mayang gabi kay Ma'am Emma Alquela Killstorm, all the way from Sweden. Have a blessed Sunday. Atia Kim Eriman, Eddie Laus. Mayang gabi, Bebe Gregorio Yulo from Don Salvador Benedicto, Dennis Richard de Borruma. Good evening sa inyo tanan. Kag inyo nabatian ang kabugusan sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition karon nga adlaw Domingo, Disyembre 12, 2021. Standby na sa mga pasunod nga programa sa Aksyon Radyo Bacolod. Salamat akong inyong atag balita Aksyon John Diaz nga nagasiling sa atong tanan nga maka-aksyon sa ining kamang nga bahin sang Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo.